Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline na karon nga daw Huwebes na kita, pitsa 28 sa bulan na sang Abril tuig 2022. Sa tanan nga nagahiwat sang ilang kaadlawan, happy birthday, nagahiwat sang anibersaryo, kasalman, kaganuman nga kaywatan, bilang pag-celebrar ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad, liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga matag palamati nga nagamonitor na via on air sa bilog nga riyon size. Kutob malabutan sa aton broadcast diri sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na ang syudad sa Bacolod. Kumusta ang morning nyo? O hindi ka mo magkalipat sa aton sini nga countdown? Mayaran na gid lamang sang 11 kaadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang paghukom. Adlaw sang piniliay sa diin diri magahimo sang desisyon ang gamhanan nga mga pumuluyo kung sino ang ila igabutang sa pwesto nga magapangalagad sa sulod na naman sang 3 katuig para sa lokal nga posisyon, samtang 6 katuig naman para sa national kapinpa sa presidente kag vice presidente. Uso subong kuno listahan ay ito ni. Grabe na kunong listahan ay subong. Pero galing reklamong mga nalista, siling na do kaninit gyapon ang tubod daw. Pero ako naga-discourage sa mga tagparamatita. No? Ang kwarta o malagi lang ina. Ang paghatag sa aton sang kwarta sang politiko sa tiempo lamang inasang eleksyon. Pero what will happen after the election kag sa sulod sang 3 katuig sa lokal kung way kita mabaton nga serbisyo nga mo na dapat ang gina-expectar ta. Man sa pagpungko nila public service above all ang kuntani ila trabaho. Tigaling kay kon amuni kon kagastuso sang eleksyon, hindi na bibawion sang kandidato. Aksyon at tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon aksyon hotline program. Mga ka-aksyon tang nga nagamonitor na via Facebook kag YouTube no sa online. Good day anuman nga oras sa inyo ginamtangan, welcome na diri sa aksyon hotline program. Now, may ginabantayan subong low pressure area. Amo ni siya ang isa sa mga dapat naton bantayan sa Weather State Bureau ang pag-asa. Hopefully, hindi naman ni magdala sang malawig nga mga pag-ulan kag magaresulta sang ginatawag nga landslide. Kay ang isa sa mga problema magluwas sa landslide, ang baha gid. Sus, can you imagine atong nagligad nga bagyo agaton, no? Ang ginadulot niya nga epekto, binilyon ka pesos nga damage o kon pagkaguba halin sa infrastruktura pagkadto sa palangabuyan, no? Sa mga kasapatan, grabe ang epekto. Tiyan mo na ang aton nga ginakabalakan. Bisan diri sa Metro Bacolod, if you remember, may mga areas man. In fact, mayara gani sa isa ka lugar sa Barangay Alhis. Nga kung madumduman nyo, may mga residente dira nga temporaryo ginpahamtang sa eskwelahan kay hindi na pagtugutan nga makabalik sa ila mga ginaistaran. Now, ang pamangkot na qualify, nag-process to sila sa mga dokumento nga kinanglanon, agon nga makasaylo na sa relocation site, nga dito patukuran sa ila puluyan. Ibaloon talang na, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nanong pila ka madalag ko, nga mga balita nga aton tutukan, karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa na naman ka buy-bust operation. Drug buy-bust operation ang madinalagon ginkasa sang City Drug Enforcement Unit diri sa siyudad sa Bacolod. Resulta 3.4
milyones ka pesos nga balor sang shabu na recover. Action Hotline. Ginakalipay kagin panginbulahan sang tagpamuno sa Bacolod City Police Office ang ini nga operation. Sino bala ang nangin subject nga naaresto sang kapulisan? Action Hotline. Ari man niya problema sa illegal drugs daw ay nagiduntat. No, kag hindi lahog-lahog bangod ang pinaka-latest nga operation, tiyamakon mo 3.4 million pesos ang value. Kung si Axon Alvin Graba, paginbutang sa, inablang inabutangan sang agugo rapper, iya purti kadako, iya mo. Ambot ko na agugo rapper, o kung ice rapper, basta kadalag ko sang suludlan, nga kung nabuyan o kung na-distribute ini sa mga nagabaligya sang ginadumilian nga droga, particular na shabu, bao damo naman tani, utok ang nagkaging. Action Hotline. Sino ba lang nangin subject sa operation ni Baloon Tayna sa unang report sa patrol with Axon Alvin Graba in a short while? Action Hotline. Ano pagid? Ang balita kahapon, kundi regular session sang council diri sa Bacolod, ginahulat pa kahapon ang reply o kunano balang communication na ginpadala sang DPWH. Remember nga ang ginda pagwa kagin palayag sang council o kung sang konseho sa Bacolod. Nga in kaso, hindi mag-reply kang mag-explicar ang DPWH nga why sila koordinasyon kundi may mga proyekto di sa Bacolod nga ginapang obra sila. Tiko lang sa koordinasyon, why ga-coordinate sa city, gatalang-talang man yung bitaw kung paano sila maghimo sang road plan, no? To control the traffic jam and the traffic problem. Tiyato, ginpadalaan sang council ay kahapon na ngayo pagpasaylo ang DPWH kagin pagbigyan naman sang konseho. Action Hotline. In fact, may ginpadala sila nga listings pagid sang mga project nga natalana ipatuman diri sa Bacolod City kag siling ni Councilor Dindo Ramos, ang Chairman Committee on Laws and Chairman man sa committee dira sa konseho, siling yati okay no problem. In fact, positively nga gin-endorse nila no, sa alkalde sa Bacolod atong ginpadala nga listings sa mga project nga ipatuman pa sang DPWH. Action Hotline. Ano pagid ang mga balita ngaton sinitutukan karon nga aga. Now, i-check taman karon by the way, kagabi sa interview tagali sa DepEd, gin-check ta to ang revised nga protocol bala nga ipatigayon nila kag na-discover ta nga may ara gali sang medyo paghalog actually no sa implementation sa face-to-face bala nga ginapatigayon sang Department of Education kay sa primero to kinanglan ang required number of students nga i-allow sa isa ka classroom dapat 20 lang gid sila kabilog. Pero ang mga ginbag-o no nga mga protocol dira basta gali nga may ara lang sang malapad no nga lugar ang isa ka classroom, pwede gali sila nga magsubra 20. Importante nga ang 1 meter distance mapatuman lang. Action Hotline. Na amo na ang gin-clarify kagabi sang DepEd spokesperson sa Negros Occidental Division nga si Sir Ian Arnold Arnaiz. Action Hotline. Ari pagid. Ang balita sa DZRH this morning, sa Metro Manila na record nga in just one day nag-triple, tatlo ka beses, tatlo ka pilo ang itaas sa kaso sa COVID-19. Action Hotline. Siling ko ba kabay pa hindi ni maglapta nga sahi isang trend o kon sang sahi isang sitwasyon sa problema sa COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas that includes diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod City. Action Hotline. Kay hinali siling ko magtinaas ang kaso, aring balantayan ta may 9 election, 11 days more to go. Nanong matabo dire? Daw kuning kaso karon way ta ginapangayo ang spike o kun ang increase ng cases ginatos
o kung puwerte ang halimbawa ang pagtaas lalo karon ang himuon diri sinong dapat masunod di man ang COMELEC bala o kung national ATF ano ang mga regulasyon nga ipatuman di pero tikon lang taon naton na talking about election yati dapat Commission on Elections ang tanan magahimo sa anuman nga programa pero hibaluon ta na karon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad kung ano ang matabo diri kay hopefully hindi na niyo ang maglapta kag ang ini nga sahay isang problema sa iban pagid nga mga lugar sa nga pungsod Pilipinas. Hotline. Amo na so para bilang ka madalag ko mabalita nga atong tutukan. By the way, ting sa probinsya hong report ay ga problema subong ang Provincial Health Office kay daw pertigig kuno kabudlay kagatigas sa mga pumuluyong nga way pa mabakunahan. No, daw ay nagidgana nga magkadto sa mga vaccination center para sa pagpabakuna. Hotline. Di ga problema gani para sa first kag second dose, much more sa sining booster shots. Ang iba nagatag na kumpiyansa siling nila tapos naman kami fully vaccinated naman kami, no need naman guro ni nga magpatigayon kami sang ginatawag nga booster shots. Hotline. Pero lang tawon ta na kay ang latest nga ginpapanaog nga memorandum circular nga kinahanglan ang mga may ara sang immunocompromised nga mga individual, kundi may ara naman na subong master list, may listahan naman ang tagsa ka mga LGU sinod dito sa mga nagpabakuna nga may ara sang ginabatyag sa lawas ni labla o mga individual nga makonsider naton nga ti may ara iya sang ginabatyag na daan masakit sa lawas nila. Bagod ginaalaw na ang ginatawag naton nga second booster shots. Hotline. Dahil tawon na kung bala ang support kag kooperasyon sa publiko magapadayon man. Hotline. Aton pagpangalagad karon nga aga sa Webes nga presentation buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Nga balor sang Shabon na recover sa Bacolod City ho, di nag-agi ini nga way mamonitor. Damo nga daan kita ang Negros, ang Pilipinas is composed of so many islands. Pwede kaya makatabok lang, kag pwede ka nga mag-travel using sa mga private o kung mga pampot dira sa mga isla, pakadto sa isa ka isla, nga hindi ka na magagi sa puerto, nga kabalo ka arada nagabalantay mga gwardya, mga police, coast guard, kag iban pa nga authorities. Hotline. Tiyari na kalusot di ho, pero sa by bust operation, tugaplakid, no? Aristado gid ang suspect kag na-recover ang amount sang shabu sa imbukada nga balita. Let's have Action Alvin Grava sa patrol. Action Alvin, good morning. Please come in. Aksyon at priso karon sa custodial facilities ang police station number 3. Ining tatlo ka mga drug personality sa syudad sa Bacolod matapos na dakpan through bypass operation.
alas 2 kay na sang aga sa Purok Katilingban, Barangay Banago diri sa syudad sang Bacolod. Ning mga nagka-aresto amo Sandy Romero, 25 anyos, amo ni siya action art ang subject sa bypass operation. Pinakabigman nga high value individual. Na aresto man ang upod sini nga Sanday Sunny Boy Ginuohan, 47 anyos, kag ining si Rudy Talabon, 56 anyos, tanan nagatiner sa amuman nga lugar. Now ining si Ginuohan kag si Talabon action art ang ginakabigman sang mga kapulisan bilang mga street level individual. Sunod diri kay City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office. Ining si Romero ang madugay nang gina-project gid no sang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit nga ginapangunahan man ni Lieutenant Joven Mugato. Now kay na action sunod diri kay Martir, way na naka-ekpa, way na nakapalagyo pa ba action art ining si Romero matapos akto nga nagbaligya sang isa ka bulto sang ginasuspetsuhan Shabu sa ka pulis. Now sanggin usi sa action art na recover pagit sa mga kapulisan inig nga 12 pa ka dalagko nga bulto sang suspected Shabu nga may paaman pa action art o ang paaman niya 5 ka na-tight plastic bag sang suspected Shabu. Amaning suludlan ba action art sang agogo sang ice ba action art. Bali klaro honta hindi lang kay suludlan gili ni sang agogo kanang agogo rapper nga kun tawgonta. Kundi ice rapper gid dalagko gini action Alvin. Correct action art. Sus Is rapper gid 5 ni ka putos sang dalagko nga ang unod sini suspected Shabu. And ginagapati man action art si Colonel Thomas Joseph Martir na ining suspect o kung ang ining subject sa bypass operation nga si Romero amo ni siya action art ang naga-sirbiman nga leader sang mga nagapatigayon sang illegal nga transaction somewhere sa area sa Barangay Banago. Pero kay na bingo gid siya sa mga kapulisan. The same, amo ni siya ang naga-supply man sang illegal nga droga man sa syudad sang Bacolod action art. Kag amo ni kagina tigayon man nga dadakpan sang mga kapulisan. ang katingalahan action Alvin before mo ipabati si Colonel Martir kay siling ko kun street level target kaara man siya sa listahan, meaning kung mag street level siya ang street level ang gani sumuporti ka dagko galing supply much more guro ang dalagko pag ini nga nagauyat sa ila. Correct action actually ini si Romero high value target pagid na sa mga kapulisan ang duhayang upod amo ni mga street level individual. Pero amo ni So ang target gali high value target ng gidman ana na gidman niya notable na gidman ang ngalan niya. Notable Oy, grabe. sa lista sang Sun City Drug Enforcement Unit Action Art. Ari ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. And personally for very successful operation sa Purok Tanis, Barangay Banago, Bacolod City. This need to be arrest of three suspects. Ang isa sa ila ay they had been surveillance for quite some time already. Naka-appear na sa ila ay bypass at kapag kay kasunod ng higayo at nakiliganin na sa mga alas 2 ng kagahon. Successful bypass operation was launched and they were able to arrest the three suspects. Yes, 3.4 million, sir. Isa sa pinakadako nga bypass operation for the month of April, sir. Isa na siya sa mga pagdako ng publicment. Ipaniwa po kami sa atong DTT o kagtanan ng police stations na makadukaran po yun na ng publicment of illegal drug. Yes, sir. Sa paano gina nyo bang nabinggo sang tropas, especially sa City Drug Enforcement Unit, sir? Yes, they have been monitoring these personalities for quite some time naman. And sila naman ka,
kanina, successful ang operation sa ating DEO, kaya na din nag-usulta sa pagkatapusan at illegal gun personalities. Ang category, sir, ang suspect, ano ni siya? Ang isa, di ba, ang ilang din ito, mayor, isa mo na nga ibang individual, at ang doon at state level individual na siya. Talking about yung mayor, si Romero, sir, una ni sir, ang ginagamigtan natin, nga nag-supply isang illegal nga droga diri sa siyudad ng Bacolod. Siya na siya nga monitor, matuloy naman na siya monitor, no? Ay pa rin individual na kategory niya dito sa disimple. Yes, siya na ang kabayan Ayos. ang pahayag diri, no, ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Doon Pier, di pa subong sang kuano? Sang CDEO ang PDEA? Do ba i-accomplishment ang PDEA lately? Magluwas lang tong sa barko, itong na-recover, bla? O gani man aksyonar, tamo ni ang natalupang dan kuman siring ko gani, basi ako lang naka-obserbar, ikaw bang na-obserbaran mo man. Kaya kalabada... Pero si Agent Bambuari pa man din, no? Yes, aksyonar, no? Pero ara na siya sa probinsya. Sa province. Pero Oo. anyway, when you talk about province coverage, Bacolod City, dalaya pa nagyapon niya. Yes, aksyonar, no? Pero ang may nagpulos man sa iya, diri sa... Bacolod. O, sa Bacolod. And, Kabalo ka kung ikaw no permi ang mismo ginaga-front na sa mga buy-bust, even the operatives, ma-burn out ka na makilala ka na nila, Action Alvin. correct action na art Na. why nga assign na siya sa probinsya bilang deputy provincial officer sang PDEA action art. Pero may mga operations man ang ila sinihanay sa mga provincial level action na art. If you may remember, may dako man tong operation ang ila sinihanay mga last 2 months ago. Dito man sa Northern Negros action na art. Gani man. Oo, ang diri sa Bacolod may ara man galing kita ang target nila sa initial information. Tanan diri ang mga drug den amuni ang ginatutukan man karon Okay. sa PDEA pasi sa mando man ni PDEA Director General nga si Villanueva para kahit paano action art suno sa ilang amuni ang dismantling of drug den action art. Sige. Balita report sa patrol with action Nani Giraw, inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Hotline. 3.4 million pesos na naman ang recover sang CDEO. Daway na giduntat, no? When you talk about illegal drugs, ang dako kag nagapabilin nga $1 million question, may chance sa payhan nga ini masolusyonan kag mapauntat sa katon otoridad. Bangod ko nagakadula ang mga notable kag dalag ko na sadto nga mga illegalista sa droga, mayara nagabulos kag mayara nagapadayon sang ila operasyon. Sino ayan nga mangin opisyal sang gobyerno nga makapapas kag makapauntat sining problema. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa... ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto, Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Balik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline kay paring Torco Jongko sa Isabela. Good morning. Naisel Celes. May nga gaman Rodeta Escura Diaz kag Tutoy Catalan. Ernie Tata Palacios kag Romeo Haviluna. Good morning man Ana Maria or Marina. Patricia kag Jean. Oy si Sir. No? Si Mary Ann Anyo Ramuran gamonitor man. No? Si Brianna Harriet Rahal ara ko no. Wow. Ang apo ko monitor advance happy birthday. Ay, birthday naman. Sa kay Papsida, sa amay ko, birthday naman sa palabuton nga Sabado ho. Pasensya kita, hindi ko kapuli na sa birthday mo. Kay may training kami ikag seminar para sa mga volunteers tabla sa eleksyon. Now, this coming Saturday. Action Hotline! Kaya mo gina, basta may obligasyon, hindi mo gidbla mapaiway. Rocky Quijano Salve, may agad ra, Milili Uligo, kag Ma'am Vanessa, kag Doc Matt Mayo. Salamat gid sa inyo sininga pag-monitor, si Noel Amar Araman. Ayos no? Ang iban karon naman dugay-dugay, no? Alex Montesasar, may aga man dira sa imo, Mark Navarro, Baligwas. Action Hotline! Now, maki-update lang ko dugay-dugay. No, by the way, i-check ko lang man karon na sa Bacolod City Comelec balakay ang sa province kay inas nga aga nakita ni Action Alvin may pagtransport na sang mga voting counting machine no dalo na di siguro sa mga municipalities and cities although katiway man ay ginapabalogid kun san o inapatigayonon for the safety man sang sining mga gamiton nga mga makina sa palabuton nga eleksyon no sa May 9 ti dali na lang nimo. In fact schedule sang final selling no pagsilyo sina kag testing ti comes May matigayon na siya do May 7 bala for Bacolod City. Now kahapon ang absentee voting for the local ang sa province of Negros Occidental medyo damo-damo nga pulis nagparticipate. Tidiri sa aton gali isa BCPO do isang nahot lang isa kabilog lang ang nag-apply for local absentee voting. Now ang local absentee voting for the local ginapatigayon ina siya mga kaaksyon. Hindi niya kay siling nga kon sino lang may luyag kundi may ara ina sang kasuguan Akta Republika nga nagapatuman sang local absentee voting para sa mga pumuluyo naton sa mga sektor kapin pagid mga kapulisan no under sa Omnibus Election Code Executive Order number 157 Republic Act number 7166 kag Republic Act number 10380 may ara ina sang kwan no may ara ina sang mga regulasyon rules and regulation para sa local absentee voting. Tawag ilang lihog si Councilor Novero dahil kay nagatawag siya si Councilor Novero nagatawag di sa ako no. Hindi kuno si Attorney Revo kuno alang-alang siya kay may meeting pa siya sa BCPO. Si Attorney Novero na lang nakaschedule naman na siya. I-update ko lang niya siya kay
ang ETCS for gali na munong kagabi ni Dr. Maria Laarni Purnan nga ginagamit pa naglisubong da while nga ginakayo to ang sa Midway bala sa Barangay Alihis. Abing gani way naging facility nga ginagamit ang city may ara pagali no kag gusto ko man maki-update as committee chair on education kay may ara sang mga gin-revise nga mga protocol bla pero kagabi inexplikar naman sa taga DepEd ti most probably na-inform naman nimo no si Attorney Councilor Inesito Novero. But balikan ko ring local absentee voting, amo na siling ko nga ang local absentee voting gina-refer ini sa mga officials and employees, naga-include sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, members of the media practitioners, technical and support staff no nga magabuto bala sa palabuton nga eleksyon. Kabalo ka mo nga ang iban ay nagparticipate sa local absentee voting kay kung magbuto ka na to magparehistro kay hindi kaya makabuto sa mga local candidates. Ti kabalo kita may mga preference man nimo, military kag pulis. Even kami sa media may mga preference kami sino yung amon kandidato ara na nas kaugalingon manamon kung sino amon butuhon. Tigaling kay useless ang iban way na lang kakwan kung mga pwede malang lapit malang sila area kung mag-eleksyon sila nga sa May 9 na lang kami ang mabuto total lapit malang kami ari malang Miss Bacolod diri ma-assign kaya mo nagunong reason nga sa Bacolod City ba duwag kabilo gid ang sa local absentee voting nga nga mabuto ti until tomorrow ang pagbuto nila ni April 29. Pero ari na sa aton linya is Councilor Inesito Novero. Hindi ko na pagpadugayon kay sako ni sila. 11 days more to go na lang sang kampanya mo. Online sa hotline. Joining us over the phone is Councilor Attorney Inesito Novero. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Asyanart. Sa inyo bilogin management and staff, kagtatan mga palangga, nagpaupod ni Nagpalamati. Mayong agis ngayon ka na. Salamat, Gid. No, by the way, kagabi na muna ni Dr. Ana Maria Laarni Purnan, ang ETCS for gali, among panasubong yung ginayuse na tonda nga facilities, no? Aside from sa Midway, kaya ginatapos-tapos pa ito. Kung may ginatapos pa? Yes, actually, ang aton nga mga facilities in declared na nga closed. It's subject to be open depending on the demand of circumstances. Okay. Ang arrangement sa DepEd. Pero kung may sada, that means nga sa circumstansya, kinanglan gamiton. Okay. Pero hindi manggit subong seryoso ang aton sitwasyon sa Bacolod. Tama kita ka mild kag ako I'm very hopeful and prayerful nga kasi next month malapot nato ng zero level. Baw, kabay pa. Galing kayo sa national daw ay pasang zero level sila nga alert system nga ginpagwa sa no? Wala pa kay ang akon nga psychology sa national government over-cautious sila and precautious sa gihapon. Okay. Amo na ginatawag nila nga prevention is better than cure. Pero kung kaisa ang aton caution kasi naga-paranoid na tabla. Okay. So instead of faith, we are being dominated by fear. So inhibited katama ang aton mga kulag that somehow restrains ang momentum sa aton ekonomiya. Correct man na siya. No? Pero galing ang latest update sa Manila, kung in just one day, nag-triple ang pagtaas ng cases. Siling ko ani kabay pa, hindi ni mang dalahig kag palariho bala sa iban nga bahin sa pungsod ang trend nga ni Councilor? Kung sa bagay, tanawon mo actually ang Manila, melting pot na sa action art, no? Correct. Ang mga tao nga nagakaladto da is from anywhere. From abroad, and sa ibang nga bahin sa pungsod sa Pilipinas. Amo na nga siguro,
ang Manila, Metro Manila area, kung imutan mo, daw unique abing nga sahi ng lokasyon sang aton pandemya. Okay. For example, during the time na seryoso kita sa pagbato sang pandemya, ang nagapapauli di sa aton niya may mga restrictions kita nga gina-require mo. For example, alin ka sa Manila, magpauli ka di sa Bacolod o kung sa Negros Occidental, o kinanglan bakunado ka. Kung hindi ka bakunado, kinanglan may negative RT-PCR result. Di ba? Okay. Pero kung magkadto ko sa Manila, wala na iya sang requirement katulad sina. Oh. You see? So correct. that ang Manila is a very volatile place for observing and search ng pandemya ng COVID-19 infection. But then, we are consoled by the fact na sa ako niya nga pagtanaw, nalabot na ang numero sang mga bakunado that somehow that suffices to provide us herd immunity na ginalapot na ginahandom natin sa una. So that, ang ako niya panindugan personally, the moment nga nalapot na kagamo ng aton ginahandom sa una, makasugod na ta sa pagpangabuhi normal, iwan. Okay. Although, ang term nga ginagamit da, new normal. Normal man na nga pag-uukundaan, basta normal, okay na na. Correct. Pero sir, talking about new normal, ang nakita ko diri actually the interview kong taga DepEd sa province kagabi, gina-explicar na ining revised call safety assessment tool nga ipatuman nila. Actually, may paghalog gali sir kay kundi sang unang required lang nga allow nga students during the limited face-to-face instruction 20 students per classroom, no? Pero siling kagabi ni Sir Ayan Arnold Arnaiz, ambot ko na discussion man di sa local, depending gali on the classroom sa kadakuon, kay bisan masubra 20, gali pwede na mag-cater under sa siningin revise nga school safety assessment tool, basta ang 1 meter distance, ma-observe lang. Sir, diri sa Bacolod, ano ang latest sini naka-coordinate ng DepEd sa Imoman office? Actually, wala ko nalabot sa ating division superintendent. Nalabot ko nga ating assistant division superintendent, Mr. Okay. Peter Salimba. Sako man nabi ang aton nga superintendente. Ako sako man daw, hindi mag-drive ang aton schedule sa iya. Okay. Ang ako na nabaluan na the same rule applies diri sa aton gobyerno lokal. Pero, ang akong pag-tanaw siya na practicality-wise. Unang kwarto, lapad-lapad. Kag pwede maka-accommodar sang sobra 20, kag maka-observe yapon sa ginatawag nga social distancing. Mayara nga maskara nga ginagamit. Bakunado ang mga estudyante, kag mga manunodlo. Then we can really expand the number of the attendees. Okay. So wala na guro problema. Kaya kung mo tanawon, hindi nga mga kabataan kag mga manunodlo sa ilang mga ni panimalay, wala naman ganit observe na social distancing. Lagaw kabalasubong sa mall. Diyan sa mga kampanya, tanawa bala kung mayara social distancing. Wala. Wala. Correct. That's why nga kadamo, nag-advance ang caution ang iban nga mga opisyalis natin nga posibleng may surge ng pandemya o may surge ng COVID-19 after election. Ako yaway ko gapati siya na. Kaya kung may ara nga surge na sa infection, simpo pa lang nga daan sa election campaign, dapat may surge na eh. But ang akong observation, wala eh. So that ako yan nagapati nga nasabat ang aton pangamuyo na hadagan, kaulugan ang aton pagpangabudlay. Kag ang ako niya personal action art, ako niya personal nga pagtanaw kag pagtuo. Yes, sir. Kita ya diri sa Bacolod, we have been delivered already from the curse, if it is a curse at all, no? Of COVID-19. We have been delivered.
Okay. Kaya ako, ang ako advice, hindi kita dapat magkabuhi sa espiritu sang kakusumat, pagkahadlok. Although, may paghalong lang gihapon. Okay. Kaya mo na ang natanawan ko sa isa ka scientist na nabasahan ko alin sa Singapore. Ang COVID-19, hindi na niya magalin sa aton. May hindi na ni galing niya although hindi ni maghalin, hindi naman ni siya pabilin as threat na seryoso pareho sang iya ginhimo sa aton duha ka tuig na nagligad. Kundi mangin endemic na lang ni. Okay. It will no longer be a pandemic thing, but endemic in the sense nga ari na nati. The pareho blas ang ordinaryong flu. O trangkaso abi. O trangkaso. And then ang aton immune system nag-evolve na to a point nga makabato gid yan sa COVID-19. Labi na gid nga may mga bakuna kita. Yes, sir. Isang scientist from Singapore nga ginbasa ko pa my research. Duwa ka pa maagi ang makalabot kita sa ginatawag immunity against COVID-19. Number 1 is vaccination. Number 2 is infection. Kusiling niya. Yes, sir. Ang bakuna strengthens and reinforces our natural immunity against infection. Ang infection naman, pag ma-survive sang na-infected individual, that provides a natural and even stronger immunity against COVID-19. So, wala ta palagyuhan. Yes. Kinanglan, we have to be ready with vaccine or ready with a strong immune system. Pero sir, sa mga schools bala, i-update ko lang sa imo, may mga additional na nga nag-apply for the face-to-face instructions sa DepEd, magluwas itong na-approve na nagligad? I have recommended to the City Council mga 21 na. May nag-abot naman kahapon, I think Emiliano Lizares, Elementary School. Okay. O nga 21-22 na. Tag-aprobado na sa City Council. Ginapadala na mo nila sa Emergency Operations Center. Okay. Ang aton EOC, makabaton gani sang recommendation. Alas 9:05 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline! Kabay patani, no? Nga mangin endemic na ni si COVID-19. Kag siling ko gani kabay pa paagi sa mga maalamon kag mga eksperto, kabay patani nga sa ulihi, may ara nagidiabla sang isang inang one shot lang sang vaccine, bakuna bla pareho na sang iban nga mga ara na sumungga exister diri sa aton sa Pilipinas. Nga mga bakuna nga isa lang niya ka bakuna sa imo ti kwan ka na, no? May depensa ng lawas mo batok sa nagkalain-lain nga mga pag-atake sa malatian. But sorry gid Councilor, no to nang niya you were saying kay na. Yeah, gani I was saying ang mga siguro 22 na ka schools na ato na aprobahan sa Sanggunian. Okay. Kag nataga na mo favorable endorsement sa Emergency Operations Center sa syudad. Kag ginahatagan man dayon nila approval. Okay. Ang atong dira nga endorsement. So that ini nga mga eskwelahan libre na sila sa padulong sa ginatawag observance ang face-to-face classroom instruction diwat. But under the guidelines, the principles, restrictions, and mga rules ang aton IITF kag sang aton Emergency Operations Center. Okay. So anyway, ma-update na kami sa imo if in case kung may ara naman sa bagong mga application parte sa sining nagapadayon ng F2F counselor. Salamat gid sa time kag halong gid permi God bless sa imo sir. Yeah, madamo mga salamat Action Art. Kabay nga ang mahal nga Ginoo magapadayon sa pag-atag protection sa aton kag permanente nga deliverance batok sa COVID-19. God bless. Salamat. Good morning. Te lantawon tani kung may ara na, but in the coming days, kabalo ka makulon may mga requirements yung local government unit that is why nga
bisan sa mga attendees sa sining face-to-face, ang one of the basic and requirement ka dapat fully vaccinated ang students. No? Actually, kaya gina-required to sa national, pero Bacolod City for the safety sa kabataan, tiyan mong ginang requirements no? Nga dapat fully vaccinated na ang kabataan nga mag-attend sa face-to-face. Kabay pa, on the way na kita for recovery. Kabay pa tani, man kumadakpan talang ni kag kung makita mo lang sa COVID-19 nga inang makastigo mo bla. Damo guro mabulig niyang publiko, away mo. Para lang mapukan ni COVID-19. Tigaling ang problema, takin dito siya makita. Nagatapik man sa sasig kapariyota. Dito ka di mabalaan nga career nga lang sa katao kay do kaayo mo lang siyang iya pamatyag, asymptomatic kali. Ang importante, magpabilin ang aton paghalong. Action Hotline 2006 Golden Double awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalaman sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede Kinangaton sining nga tiyempo kay G. Rosan Hilico dira sa Saudi Arabia. May nga gaman, may na lang nga pagmonitor ba? Kumusta ka lang dira, Rosan? Okay lang kami diri sa Patricia kag sa Bacolod. Ikaw da halong gid permi. No, kilala ginato ni personal. Gamonitor man si Sir Milili Uligo. Huwag kita ka tiyempo mga pida sa Bani Cafe sa imo sir area, no? Mary Ann Anyo Ramuran, may nga agaman, si Mark Navarro Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, Johnny Timplado, gamonitor siya kuno sa Magdugo, Cebu City. Ginatame lang si Abing Habonita kag kay Ibet Brose. Rofino Ira Gabino, gamonitor man, Merly Gonzaga kag Milagros Morales. Jocelyn Alexander Abalahon, good morning. Ana Sinoro kag Sinining Mugarho, boga pamati man siya sa bago da, neng. May lang kayo na kayo ngagaw ang text mo, neng. May ngagada. Angel Grace Panhilason, Totoy Catalan, Velma Braza, Jenny Sulgon, Susan Talahuron, si Bibi Gregorio Yolo sa Poblasyon DSB, Tres Marias, Vanessa Mayo, ma'am, good morning. Jan Alvarez Sumayaw, thank you gid sa inyo kag Maricon Taton. Ayos. Jinky Jalagdon, mamay aga, Jose Ayan Dingkong, kag Margaret Infante. May aga dira sa inyo Kahuraw Carlo, kag Melanie Lagrimas, gamonitor man. Thank you for listening. Ang parte sa ginuld up o kadimalas maningan negosyo da sa DSB o karon na lang gurong updates police ni. May bago bukas na nga negosyo, yagin kasimple lang nga sining mga kawatan. Sorry to use the term, pero tikalain maning inyo, mang-hold up lang mo mapagkahapos, kamo ginakapangabudlayan ka tao, da mo yung ginhold up sila. Pati ang isa sa mga nagkuan, isa sa mga customer to, nakuhaan pa kwarta, ang tagiya, nakuhaan man. Halong gid Subong nga panimpo, kapigado nga da, ng iba niya mapagkahapos na nagskabuhi nila. Atong sa kuano, subo man tong nagugpaas kang nagrumpag lang nga taytay. Subo no kay may isa to nga bakasyon lang di upod sa banan nga foreigner. Ay ginluwas bala sang foreigner ang iya Pinay nga asawa, nakagwa isa sa lakyan. Pero ang foreigner iya napatay, no? Matapos nga tiway siya makagwa dito sa salakyan, kaluluoy man isa to ka Austrian national. Tinalakip siya, isa sa mga napatay na lumos. Pero ang asawa iya naghakuan, nakasalbar, ginbuka sa bana nga foreigner nga Austrian national ang kristal sa salakyan, pero siya way makasalba. Way natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.